ang Ginoo yara sa inyo, kag yara man sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, nagasiling ako sa inyo nga nagapamati sa akon. Higugmaa ang inyo kaaway, ayuhi ang mga nagadumot sa inyo, pakamaayuha ang mga nagapakamalaot sa inyo, kagpangamuyui ang nagatratar sa inyo sing malain. Kung may magtampa sa imo pihak nga guya, itaya man ang pihak. Kung may magkuha sang imo kunop, ihatag man ang imo bayo. Hatagi ang nagapangayo sa imo. Kag kun may magkuha sang imo pagkabutang, indi na pagbawia. Himuan ninyo sa mga tawo ang luyag ninyo nga himuon nila sa inyo. Kun ang ginahigugman ninyo, amo man lang ang nagahigugma sa inyo, ano ba lang kaayuhan nga inyo nahimo? Bisan ang mamakasasala, nagahigugma sa nagahigugma sa ila. Kung ang ginahimuan ninyo sing maayo, amo man lang ang nagahimo sing maayo sa inyo, ano bala ang kayuhan nga inyo nahimo? Bisan pagani ang mamakasasala, nagahimo man sina. Kag kun ang ginapahulam ninyo, amo man lang ang makabayad sa inyo, ano bala nga kaayuhan ang inyo nahimo? Bisan gani ang mga makasasala, nagapahulam man sa mga makasasala, pero makabayad. Indi amo ina. Higugmaa ang inyo mga kaaway, kaghimo ang maayo sa ila. Magpahulam kamo nga wala nagapaabot nga bayaran. Kag magabaton kamo sing dako nga balos, kay mangin anak kamo sang labing makagahom nga Dios. Kay maalwan siya bisan pa sa mga tawo nga way kabalaslan kag mga malaot. Magmaluluyon kamo subong ang inyo amay maluluyon. Indi kamo magpanghukom kag ang Dios indi man maghukom sa inyo. Indi kamo magpangkondenar sang iban kag ang Dios indi man magkondenar sa inyo. Magpatawad kamo kag ang Dios magapatawad man sa inyo. Magpanghatag kamo sa iban, agud ang Dios magahatag man sa inyo. Kag ang ihatag niya sa inyo, nasukob sing maayo, nadasok, nauyog kang nagaawas. Kayang ginagamit ninyo nga talaksan para sa iban, amo man ang talaksan sang Dios para sa inyo. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka o Ginoong Hesu Kristo, maglingkod ang tanan. Managugma kong kauturan ang Ebanghelyo ginkuha sa chapter 6 sang Ebanghelyo ni San Lucas. Bala nato ng chapter 5 at chapter 6 amo ang ginatawag nato nga Sermon on the Mount. Kag ang sermon sang aton Ginoong Hesu Kristo pwede ma-divide sa tatlo. Una, nahanungod sa happiness or beatitudes. Happiness for oneself. Bulahan ang mga imol. Bulahan ang managapangasubo. Kagamon ang Ebanghelyo sa nagligad. Gusto mo mangin happy, gintuduan kita ni Kristo sinang beatitudes. Kaduhang aparte, harmony with our neighbors. Kagamon ang nabatian naton. So it's not only happiness about ourselves, but also harmony with our neighbors. Harmonious relationship. Kagintudluan niya kita, subong. Kung ano inang harmony of relationship. Of course, sa masunod sini, amo ang holiness before God. Happiness, harmony in relation to our neighbor, and holiness in relation to God. Karon amo na ini ang harmony with our neighbor. Of course, ang relationship nabutang diri duha, concern for your neighbors,
and criticism. Hindi ka magkondenar, hindi ka maghukum. So, usisaon nato ng aton relasyon, ang aton concern sa aton neighbor, kag ang aton criticism sa ina. Mahinigugma akong kauturan, pintudluan kita sa sining ebanghelyo sang apat ka steps para sa aton relationship sa aton isig katawo. Una, avoid evil. Ikaduha, do good. Ikatatlo, do extra good. Ikapat, be merciful. Sama-sami ang aton pagkakatoliko ara pa lang sa first step, avoid evil. Wala man ko gapangawat, wala man ko gabutig, wala man ko gapangaaway. Pray does not mean katoliko ka na. Kay kung ang imo pagkakatoliko is simply to avoid what is evil, tunga palang ina sang demand sang pagkakatoliko. wala katuod ka pang sumbag, pruway ka man ka pang hatag. Wala ka katuod ka pamuyayaw, pero wala ka man gadayaw. So meaning to say, ang imo spirituality sa first step pa lang, which is to avoid doing evil, which is correct, which is the start, because the start of goodness is the confession of sin. Pero wala kita nagpabilin dira, ang call naton halin sa Ginoo, do good. Pero naghambal si Kristo, yes, doing good, positive, hindi lang negative, of avoiding evil. Pero kung ang imo paghimo sang kaayuhan, para lang man sa nagahigugma sa imo, ti ano ginang espesyal? Kung ang ginabugno mo, gabugno man sa imo, ti ano ginang kaayuhan? Bisa na mga kasasala, agahimo sina. Kung ang ginahigugma mo, gahigugma man lang sa imo, ti ano ginang espesyal? Kung ang ginapahulam mo, amo man lang makabayad sa imo, ti ano ginang espesyal? Bisan makasasala, nagahimo man sina. Mean to say, when you do good, kay tungod ginahimuan ka man maayo, wala pang isang Kristiyano dira ng helikoton. I mean, start pa lang sa pagka-Kristiyano ina ng helikoton, pero hindi pa man na ang call mo bilang Kristiyano. So that's the second step. You do good to those who love you. Pero may ikatatlo, silingya, do extra good. Kagamuning hambalya. Higugma ang imo kaaway. Kaya diway ka ginahigugma sa imo kaaway mo, ti extra good. Ayuhi ang nagadumot sa imo. Ah, ti amo na niya. Pakamaayuha ang nagapakamalaot sa inyo. Kagpangamuyuing nagatatar sa inyo sang malain. Tanawan ninyo ang gradation sini. Higugma ang imo kaaway. Ang paghigugma diri, may kakahulugan feeling good. Kaya usually kung maghigugma, feeling good dayon. Kung may paghigugma man, nga hindi necessarily feeling good, kundi nga naghahandom ka sa welfare, bisan pa sang imo kaaway. Lord, bendisyon na siya. Hindi ko tani mga muyo para sa iya, kaya kaaway ko siya, pero bendisyon na siya. Lord, ginahandom ko ang iya holiness. Lord, ginahandom ko iya salvation. Hindi siya pag-imaldisyon, bendisyon na siya. Amo nang paghigugma sa kaaway. Kundi mo siya mahigugma, ti ayuhi na lang siya. Meaning to say, wala gid man kasang amor sa iya, buligi na lang siya. Help him or her sa iya kinahanglanon. Kung wala, pakamaayuha lang siya. Kagun hindi nagidya, daw hindi gisarangan sang imong balatyagon, kay kontra mo siya, ang bali Jesus, pangamuyuin na lang siya. So meaning to say, kung hindi ka makahimo maayo nga buhat sa iya, words, kundi sa action, words na lang. Pakamaayuhan na lang siya. Isugid na lang sang maayo para sa iya, parte sa iya. Kung hindi mo na mahimo,
Kay kontra mo gid siya, di pangamuyuin na lang. Sugid mo na lang siya kay Lord. Amo ning hambal ya diri. So, igugmaa, buligi siya, kundi mo buligan, hindi lang siya pagkamalauta, words, kung hindi kagigapugong sa buhat, kag sa pulong, ti pangamuyuin na lang siya sa gabi, antes nga magtulog. Amo nang pagigugma, ng hambal sa ngaton Ginoong Jesucristo. Pero extra pagid, hambal sa ngaton Ginoong Jesucristo. Mabalya, higugmaa ang inyo kaaway, kaghimuang maayo sa ila. Magpahulam ka mong wala nagapaabot nga bayaran. Kung ako sini magsulat, kag ako si San Lucas, butangan ko ni isang isa ka word nga sugpunan ko. Masugot guro kamo kung ano isugpon ko ay. Amo ning gusto ko isugpon. Higugmaa ang inyo kaaway, kaghimuang maayo sa ila, kun ka isa. Magpahulam ka mo nga wala nagapaabot nga bayaran, kun ka isa. Huwag galing sang kun ka isa diri. Of course, naminsin ay mangin prudent ka. Hindi maninga hambal mo, paubos mong pahulam mo da, o paano, di. Kitig may nagambal man si Kristo, nga ang pagbulig sa isig katao, mangin prudent man. So, balanse. Tiyan mo ng third step. Of course, avoid evil, do good, do extra good, bisan sa imo kaaway, kagikapat, magmaluluyon ka mo, subong ang inyo amay, maluluyon. Be merciful. Kung ako pa, isumarize ini, ang first step, avoid evil. Ang second step, do justice. Ang third step, do charity. And fourth step, be merciful. Justice, hatag ko sa iya ang para sa iya. Kung bingawon niya ang ipon ko, bingawon ko man iya. Kung kuwaon niya mo ni, bayran niya. That's justice. Pero hindi pa na. Charity. Sige. Kung kwaon niya, kakinanglanon niya, kag may-ari pa ako, voluntaryo kong ihatag kung mas kinanglanon niya. That's charity. Voluntaryo kong ihatag. Voluntaryo kong itugyan. Pero mercy, amoy ni, ginatagan ko na siya, ingrato pa siya, na wala kabalaslan. Kung di ba init ulo mo, sige na lang, mangin merciful ka na lang. This is the summary sa atong Jesucristo. Avoid evil, then do justice, and then be charitable, and then ang call naton is be merciful, just as your Heavenly Father is merciful. Ambot, kung nakadangat ka mo sa ikapat, mga santos kadangat sina. Ambot, kadangat ka mo sa third, laban-laban akong talagsa lang. Sa second, well, medyo siguro mahimo ko man na, do good sa mga nag-aayo sa akon, ayo man ko. Tiyan mo na. Okay. Katatlo, ang unagid, avoid evil, ati, amo man ang aton niya, nga lifestyle, amo man ang aton niya, nga mga inahimo, mag-avoid sang evil. Sundin ka mga level, ara pa lang ka mo sa avoidance of evil, ara ka mo sa justice, ara ka mo sa charity, pero nga itong call gidiya sa sining ebanghelyo, mercy. Tagang mercy, higugmaa, bisan pang nagareject sa imo, kag mga wala kabalaslan, hambal diri, tangdi, kay maalwan ang Dios, siya mismo, sa mga tao, nga walay kabalaslan kag malaot. Kay ginapasigay ang adlaw para sa tanan. Hindi lang sa matarong, para man sa di matarong. Hindi lang sa grateful, kundi ungrateful man. Di kung masunod ninyo ina, shortcut ka mo, mamangin kaangay sang Dios. Magmaluluyon ka mo, subong ang inyo amay, maluluyon. Pagbalik nyo sa inyo balay, basahon ninyong reward. Hindi na ako mag-develop sini para may assignment ka mo. Balik ka mo sa balay, basahon ninyong chapter 6. Kay may last part diri, kung himuon mo ini, may promise si Lord nga padya. Ano ina? Diskubrihon ninyo.
magpauli kamo. Amen. O Ginoo, ang imo padya sa manuluyon, imo kaluoy. Kang imo padya sa nagapatawad sa isig katawo, imo man patawad sa iya. Kang imo padya sa nagapanghatag, hatagan mo man. Himua kami nga dispose sa pagbaton sang imo bendisyon, paagi sa amon pagbendisyon sa amon isig katawo. Ikaw nagakabuhi ka nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.